Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:17. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Kunsays. Upgrade your immunity. Do it with Kunsays. Aksyon, balita, badat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita, pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Lunes, ika-15 na sa bulan sang Hunyo tuig 2020. Ti subong adlaw ginasigahong gid sa ngalos kalabanan nga payroll day. Adlaw sang tigswelde, sa may mga swelde, pero sa way mga swelde
Ati pag kuan na nga nay, pag rugios-gios lang, tub-tub nga may yara kita nga gamito, no? So, welcome diri sa ato sining nga pagpangalagad sa isa naman kedisyon sa Aksyon BBB. Kamusta nga aton sining nga mga kaaksyon nilupdanay kita? Tub-tub sa takna launa sa pagdala sa mga balita upod ang mga report sa aton sining nga mga action reporters. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan sa mga kabaranggayan kag kapurukan diri sa palibot sang syudad sa Bacolod? Kabayuntang yara lang kamo sa mayong kaimtangan kag sa mga kaaksyon ta dira sa probinsya sang Negros Occidental. Ginapabot gid ang mga desisyon sa sining adlaw mga kaaksyon sang presidente kon ano bala ang masunod nga tikang, no? MGCQ pa sa gihapon tub-tub June 30 o kon back to new normal kita, no? Amo nang ginapabot gid sa ngalos kalabanan kay ti ginasigahuman nga within this day or today magapalayag ang presidente angot sa mga lugar nga yara sa MGCQ. Kaya kon naka-back to new normal kita, may halog na gawa. Kag halog na gid ang pagpalakat mga kaaksyon. Hindi lipod sa aton nga may mga positive pa kita diri sa probinsya kag syudad sa Bacolod sa COVID-19. Pero ang mga positibo ang yara lang sa mga lugar nga ginpatigayon nga quarantine sa mga hotel kag iban pa nga mga eskwelahan diri sa syudad kag probinsya sang Negros Occidental. Ginapangamuyo lang sang tanan nga dapat naka-face mask kag social distancing lang gihapon kay wala gid ta pierdihon ko mag-amo sini, no? Pero daw damo gawang gin pang airlift na subong nga adlaw mga kaaksyon kag daw hasta ni sa Friday daw ma-consider naton hala sige na biyahe ang mga eroplano naton para nga madala papauli diri sa Bacolod kag Negros Occidental ang mga kaaksyon ta, no? Ang mga kauturan ta nga nabutang sa Italital didto sa Luzon kag iban nga mga areas. Ang pamangkot sang tanan kun bala pasugta ng Cebu nga makatabok diri sa Negros Occidental, ilabi na nga may duwa kita diri ka puerto from Cebu, ang San Carlos kag Escalante City. I don't know kung nano ang pinaka-latest nga advisory gikan sa local IETF kag sa National Interagency Task Force. Amo ning ginapabot gid sang tanan mga kaaksyon, no? Sige kabayuntang oks lang ang aton sini nga sinalayo. Katulad kahapon nga ti damo-damo naman sa mga kaaksyon tang nagro paliwaliwa gani sa mga malayo nga lugar diri sa syudad sang Bacolod. Ti amo na nga ang halos kalabanan do nakatsansa na. halong lang sa mga kaaksyon ta way man ta pierdihon ko naka-social distancing ta all the time kag naka-face mask, no? Bisan ara pa ta sa guwa sang aton sini nga puluyan dapat naka-face mask gid kita kag naka-social distancing. Way man ta pierdihon mga kaaksyon kon ginatuman ta lang ang ginapanomdom sa aton, no? Kag kamusta nga ato sini nga mga kaaksyon dira sa Negros Oriental sa bugos nga Region 6 kag tubtob sa malabutan sa aton sini nga pagwaragwag. Oks lang ang aton sini nga pagsinalayo kay ang Iloilo do hindi gid magsugot nga may biyahe ang barko. Ang roll on roll off tilang taon tani karon sa pinaka-latest nga report ni Akson Alvin Graba sa Philippine Coast Guard kun anong advisory. Kay buwas na nimo. Ti kun hulaton ta pang last minute kundi hindi ita ka preparar sini. Kay kabudlay kung kay isang last minute kita magdesisyon ka pinulok-pulok ng tao kadto sa mga kaladtuan nila pero pitik sintas galiya hindi pa madayon, no?
Di dapat ang aton sini nga mga local officials ang probinsya kag syudad kag kalakip man ang pila pa ka insya sa aton sini nga gobyerno nga tempranuhon man ang deklarasyon. O kay kun kaysa ti Philippine Coast Guard kun parte sa kadagatan tamo sa mga roll-on, roll-off, sa mga barko nga halin sa Iloilo, padulong diri sa Isla San Negro, sa Bacolod, kag vice versa. No? Dapat mas early may pronouncement ina, no? Munang dapat gid. Sige, dralang kamo kay kaming bahala sa pagdala sang balita sa siningod to sa kinandan ako ang inyo kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa probinsya sang Negros Occidental sa Kapitolyo? 11 ka mga taga-syudad sang Cadiz na naka-close contact sa COVID-19 patient sa Negros Oriental nagnegatibo sa virus. Daw mo man to sa siling taga-Oriental, taga-Vallehermoso blato nga nagpadulong sa Cadiz tapos nagbalik to sa Vallehermoso, nag-positive siya. Ti subong to ang ginpatigayon nga testing siya, negatibo naman siya. Kagining 11 ka mga taga-Cadiz nga nangin close contacts ning COVID patient, mga kaaksyon nangin negatibo na. Kagoblakson, ginaprobahan ang pagbakal sang 20,000 ka mga COVID-19 kits. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Aksyon Dale Salazar, Bacolod mag-comply sa desisyon sang gobyerno nasyonal kasunod nga magatakop na ang MGCQ subong nga adlaw. Samtang sa balita naman sa Bacolod City Police Office, balita ni Aksyon Eric Magbanwa, ini may kangtanan sa anom ka police lieutenant nga nag-graduate sa lateral entry halin sa Panay Igasaylo sa Bacolod. Do pitonis la kabilog pero may isa ka from Bacolod to Antiking assignment niya. Pero ang anom from Iloilo to Bacolod City, no? Mga lieutenant. Samtang sa Nokpo naman nga balita, Philippine Army mas ginhugtan ng alerto kasunod sa pagkadakop kay Gaspar Davao alias Aldong. Sa patrol nga balita, gabalita ni Aksyon Alvin Graba, Philippine Coast Guard padayon nga nagahulat sa mando sang IETF Bacolod kag probinsya angot sa biyahe buwas nga adlaw. Actually karon na ni by 12 midnight mo kung may biyahe. Samtang ang balita naman sa special assignments, igabalita ni Aksyon Artay Hupon, Philippine Health, may adjustment sa gina-provide nga financial assistance sa mga miyembro nga ginpaydalom sa COVID-19 test. Apang memorandum wala pa mabaton gikan sa nasyonal. Samtang sa balita naman sa nasyonal, igabalita ni Aksyon Dorel Cabato, Rappler Chief Executive Maria Ressa, ginpamatbatan guilty sa kasong cyber libel. Mga 200,000 pesos ang ila sining piyansa kada isa, no? Duwan islak bilog mo. Taga-Rappler tanan, titag 200 pesos ang ila sining bill sa ila sining piyansa, no? Abot ang kung makabail ni sila sang 200,000 pesos, ti galing kay siling nila, damo man na slaman niya. Tilang taon tani mga kaaksyon karon dugay-dugay kasamtang Senador Gatchalian nagpahayag gastuhon sang gobyerno mas dako pa sang makuha nga buhis sa online seller. Dapat, no?
Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga kalibutan kag bugos nga Pilipinas. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:31 ng aton oras. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay. Samtang sa aton sining Facebook Live, ginaknowledge ta na kamo mga kaaksyon namon sa kanginan sa pagpadala sa inyo sining mensahe no? Sa aton sining Facebook Live. Si ang manok ni Padrino, wala pa ta biyahe, kag wala pa sang go signal ang Cebu Negros Occidental, no? Wala pa ta go signal. Hulat-hulaton tagid kung ano ang matabo sini, no? Kay ginahambal sang alkalde sang siyudad sang San Carlos nga hindi dapat pagpasugtan ang Cebu nga makasulod sa Negros Occidental. Kay damo pa to kaso mo sa Cebu, mga kaaksyon sang COVID-19. Ha? O sige, daligid lang kay matag tapila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo dugay-dugay para sa additional nga mga informations kag mga report na sa aton sining nga mga action reporters. Pagkatapos lang sining importante nga mga commercials. Magbalik ang Aksyon, balita, banat, bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang balitang naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Aksyon Radyo Bacolod Saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga kaaksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagservisyo.
balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Magkulunyon kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong akalitan. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:38 na nga oras, 11:38 na, tigirigma na, pagpanyaga na, para siguradong sigurado solve ang aton sininga adlaw, no? Para sa complete nga management sang inyo liver detox, mag-DTX 500 capsule kada adlaw. Kaya ang DTX 500 capsule ang may detoxifying compounds nga nagatinlo sa aton nga dugo kagatay. Ini man ang may mga active ingredients, phytochemicals kag antioxidants, pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag-DTX 500 capsule na kita kada adlaw. Amo ning ugalion ta, tumargi kita adlaw-adlaw sang DTX 500 capsule kay siguradong sigurado sa ikayong lawas garantisado. Mabakal ninyo sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sininga lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:39 na nga oras. Kadtuan tanang balita nasyonal tagikan sa News Center o pod Aksyon Dorel Cabato. May kang tanan sa pinaka-latest nga senaryo parte sa sitwasyon ni Rappler Chief Executive Officer Maria Risa ginpamatbatan guilty sa kasong cyber libel kag Senator Gatchalian nagpahayag gastuhon sang gobyerno mas dako pa sang makuha nga buwis sa online seller. Kalakip man ang pinaka-latest nga update sa COVID-19 sa bugos nga kalibutan kag bugos nga Pilipinas. Halin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang
Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yaring kaundan sa mga balita gikan sa News Center upod kay Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Doors, good noon. Yes, Action Rex, may udto kag sa aton mga tagpalamati balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Guilty ang pamatbat sa Korte Suprema kay Rappler CEO Maria Ressa kag anay Rappler researcher writer nga si Reynaldo Santos sa kasong cyber libel. Ang pamatbat ang ginpagwa sa Manila Regional Trial Court Branch 46 sa sala ni Judge Reynilda Estacio Montesa. Base sa desisyon ni Estacio Montesa, na pamatud-an nga guilty beyond reasonable doubt si Ressa kag Santos sa kaso nga ginapasaka sa ila. Bango diri ginmando ang pagpapreso sang maini sang 6 ka bulan kag 1 ka adlaw tub-tub 6 ka tuig. Ginmandoan man sang korte ang duha nga magbayad sang piyansa para sa ila temporaryo nga kahilwayan. Ginapabayad man sila sang 200,000 pesos nga moral damages kag 200,000 pesos nga exemplary damages. Si Ressa kag ining si Santos ang ginkasuhan sadtong Enero 2019 bangod sa artikulo nahanungod sa negosyante nga si Wilfredo King nga ginaligar imbolbado ini sa human trafficking kag drug smuggling. Ginpayag sa nga prosekusyon nga una nga nabalhag ang artikulo sadtong Mayo 2012, ang pangliwat ini nga gin-publish sadtong Pebrero 2014, amo nga nadala ini sa cyber libel nga layisang Pilipinas. Samtang sa iban pagid nga balita nasyonal, ginpahayag ni Senator Sherwin Gatchalian, Vice Chairman sang Senate Economic Affairs Committee, nga mas magastuhan pa ang gobyerno kung dayunon sang Bureau of Internal Revenue o kan BIR nga patungan sang buwis ang mga online sellers. Suno kay Gatchalian ikumparar sa masukot nga buwis sa online sellers, mahimo nga mas dako pa ang gastuhon sang gobyerno sa pagmonitor sa mga web-based merchants kag pag-audit sang ilang nga mga ginabinta. Di sunod rin sa senador nga mas mahal pa ang administrative costs sa registration, auditing, kag monitoring sa online sellers sang sa makolekta nga buwis sa ila. Sa baylo, ang lagso ng online sellers nga magamay lamang ang gina-income, ginpahayag ni Gatchalian nga dapat lagson sang BIR ang 70 bilyones pesos nga wala pa nabayaran sang 24 ka Chinese-owned online gambling companies o kon ang Philippine Offshore Gaming Operators o kon POGOS diri sa Pilipinas. Samtang buwas nga adlaw Action Rex kag sa aton mga ka-aksyon, isa na naman ka dugang presyo sa produkto sang petrolyo ang ipatuman sa mga kompanya sang langis. Amat-amat na sila subong balik, no? Yes, Action Rex. Sa naliligad na kalabot, patotag 34 ang gasolina mong subong paglantaw kay nasang kagawon paglabay ko Action Rex. 42 na. 42 na? 42 ang punto crudo, na patugani. Ang crudo na naglabot pa to 24, 23 mo. Subong do nag-32 naman, nagsaka na Action Rex. Mo ginakibasa gamat-amat na. Importante amat-amat naman travel. Importante galakat. Action Rex 90 tugtog piso ang idugang baso sa diesel kag gasolina. Kaga sa kerosene naman o kung gas 10 tubtog 80 sentimos. Ini boss epektibo Hunyo 16 2020. Ini naman Action Rex ang ika-6 na nga semana nga nagpataas ang presyo sa gasolina kag diesel ining mga kompanya sang langis. Samtang ma-update lang ko sa world record sang COVID-19, sa karon naglambot na sa 7,989,989 ang infected. Ang nagkalamatay dire 435,493. Ang mga naka-recover, 4,108,029. Sa Pilipinas, pinaka-latest, Hunyo 14, 2020. Kapon? Ang cases, yes, Action Rex. Ang cases, 25,930. Ang nagkalamatay, 1,088. Kag ang naka-recover, 5,954. Sa Negros Occidental, 22 ka mga kaso, Action Rex. Pareho sila sa Bacolod, 22 naman ang kaso, dire.
Sa Western Visayas, sa Kabilugan, 146 ka mga kaso, 35 ang aktibo, isa kagatos ang naka-recover, kag 11 ang nagkalamatay. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Aksyon BBB, Aksyon Dorel Cabato. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:46, 11:46 na. Tigirigma na silingsang akong amigo, tigpanyaga na. Ang OWA, ang National Interagency Task Force, ang nagpalayag nga mag-abot ang 21 ka negrenseng nga mga OFWs kag isa ka locally stranded sa Bacolod Silay Airport. Nagabot kaina las 2:30 sang aga, no? Las 2:30 sang aga. Pagi sa PAL Swepper flight, no? Ang grupo ang ginswab for COVID-19 testing kag ginendorso sa mga respective LGUs. Amo nang pinaka-latest nga report gikan sa OWA kag sa talatapan mismo sang National IETF. Kadtuan ta si Aksyon Alvin Graba sa patrol ini may kang tanan sa sa sining status sang biyahe sang sakayan pandagat naton. Ang Philippine Coast Guard padayon nga nagahulat sa manginmando sang IETF Bacolod kag probinsya angot sa biyahe para buwas nga adlaw, no? Yari ang kaudan sang report ni Aksyon Alvin Graba. Sa patrol, Aksyon Alvin. Aksyon Rex, padayon nga naghulat sa karon ang mga katapos ang Philippine Coast Guard. Even si Commander Johnson Benjamin ang nagahulat man sa mando nagikan man sa National IATF in relation to Aksyon Rex. Kung bala may biyahe, madayon ang biyahe sa mga kauturan naton from Bacolod to Iloilo, Bacolod, vice versa. And at the same time sa karon Action Rex, kay amuni ang ginalauman man nila karon nga magpagadiskusyonan Action Rex kay subong na nato nahibaluan nga magasapol ang tanan nga mga opisyal sa probinsya, mga alas 2 antak na sini nga hapon sa provincial capital nga initial information mag-attend man ang bag-o nga tagpamuno sang Negros Occidental Police Provincial Office na si Colonel Romy nga kung pila ng kauras ang nabili na mo pa pagsapol na iyan nila. Gani man Aksyon na Rex. Bisan ay, huwag mo na kung kaysa kung nagadepende kita sa mangin mando sang nasyonal dito. Kadamo sa mga ka-aksyon tang nagapabot na subong adlaw ho kay at 12 midnight karon laps ng MG Kyoto. Ti anong madason? Oo, amo na Action Rex, no? Bimanggot ganit kagina kay Commander Benjamin nga what will happen by tomorrow. Alas 12:01, I think, no? Nga if in case ginman kumadayon karon magtapos sila alas 2:30 magsapol sila magtapos guro alas 5 ti amo pa na magkapagwa sila kag kundi ganito laton pa nila tong nasyonal. Oo, isa pa na Action Rex kay bisila mismo. Nakaibalo na sila kung extend ang MGCQ o kung hindi may divergidya sila. Kung napamatyaga nila nga dapat extend ang MGCQ diri sa Negros kag Bacolod. Oo. May diber man sila sa paghambal kung hindi nila pag-extend. Yes, correct. Action na Rex. O, sali man tayo ka sandig to sa national man. Oo. Kay una ni Action Rex magadepende ni karon. Anyway, Action na Rex ari sa ato natubang subong. Si Commander Johnson Benjamin asto sa preparasyon na mismo sang Philippine Coast Guard. Parehas to sa Iloilo nagbando to yang wala sang biyahe tinano pa pag dungkatas na sang ano ta naman ang sakayan blang gagmay na. Yes, actually padangat man nato no kay Colonel Benjamin ang ining mando sang alkalde sang siyudad sang Iloilo nga fast crop hindi pwede makabiyahe. Tingin to way pa man go signal ang fast craft diri sa aton, di ba? Ang Ocean Jet daw ma-dry dock patos la iya.
pato pa sa Cebu ang Ocean Jet. Oo. Ting iba na, ano para ng mga sakayan da ganida? Na to go travel, yes ang Express Wisam. na, anong express na? Wisam Wisam? Express. Oo, ti of course ang Global Action Rex miyara man mo. Ano? Yes ang fast cut nga Ting sa Banago to Iloilo na? Oo, rekta na Iloilo. Mm. Ang way ba ang problema kung halimbawa man from Bacolod to Dumangas kay ang going man ang ila sining biyahe. This time Action Rex i-confirm ta kay Commander Benjamin nano ang pinaka-latest nga preparation may mandate na from national. Sir, like kasubong sa Action Radio Bacolod with Action Rex. Sir, may ugto. May ugto, sir. Sa tanan niya magpalamante. Oo. Anong latest subong, sir? Dra sa imo talatapan? Sir, with regards to the latest, I'm also monitoring what is the latest sa national task force kung ano ang ilang bago ang mga pronouncement with regards to the sea travel. Kung may mga bago nga panuntunan ang ato national task force sa Manila since this is the last day of the MGCQ. Pero as of this time, wala pa ito ginios-gios sa nasyonal ho kung anong mabtan tadre sa probinsya? Yes sir, that is correct. Kaiti, Maloka, since kaginasahaga until today, as up to this moment, we are monitoring kung ano manggid ang maging pronouncement sa atong national government with regards to the quarantine category. Di karon kung wala sang pronouncement ang nasyonal, manod ding local, yes, sir? Well, it really depends on the local chief executives in the absence of the new guidelines. So, we'll see kung ano ang mga maging action nila kasi it's really in line, in harmony with the national guidelines. Nga daw ka short sang oras tao. Ano oras ka mo karon ng matipon-tipon sir, mga 2:30? Kahapon may na-receive kami na notice of meeting sa province with regards sa CB Shield na meeting. Ayan niya ka province siya pa meeting, yes sir? Yes sir, oo. What about ang syudad taya? Kay daw already sa syudad tang concentration tamo ti I don't know kung anong kwan yes. Matin ba ng syudad karon sa meeting ninyo? That I don't know, sir. But last Friday, after sang flag ceremony sa commemoration sa aton niya Independence Day, we had a meeting with the mayor and then discuss man dito ang mga possibilities, if indeed will be categorized as a post-quarantine period na. So may mga contingency plan naman itong ginlatag and then they will be finalizing it after the pronouncement of the national government. Kay pareha sa inyo sa Philippine Coast Guard, tama man ka subol nga deklarasyon kung magparesyom na tas ang biyahe ta kay balugid kita nga may mga preparasyon man kamo pero kung pila lang ka oras dang gapda kag may resume man sang biyahe sang fast craft naton daw kunroro man amo man ang budlay sa inyo sir mo di dapat a day before siguro may preparasyon na ta sina kung ano nang himuon ta dra. Dali lang kay nautod guro si Action Alvin. Nagkautod ni si Action Alvin man. Action Alvin? Dali lang kay nautod ka Action Alvin. Dali lang, no? Nagkautod ning signal light ni Action Alvin. Grabe man. Why ni guro ka kuanay? Dali lang kay gina-check tanay ang report gikan sa Philippine Coast Guard. Kay sakto man kay kung isip-isipon mo pila lang ka oras ang nabili na kag ti amuray declare dayon may biyahe na kita. May ano na kita, may go signal na kita. Ibalon ta we have Action Alvin, graba Action Alvin. Yes, si Commander Johnson. Nagakautod ng imong strict kill man. Yes sir. Sir. Loud and clear sir.
Oh, sige. Notod eh. Oo, gani. Ang hambal ko to kay nang kung matapos ang meeting ninyo kag kung anong desisyon sang lokal IETF naton diri sa probinsya, pila lang ka oras naman ang preparasyon ninyo para mag-resume ang biyahe tada, sir? Yes, sir. With regards to the preparations, ang aton niya mga shipping lines, I believe so they are ready, and the Breadco Terminal is also ready. Since kasi nag-GCQ kita diri sa province sa Bacolod City, they already complied with the requirements ng DOTR regarding sa shipping and Breadco management. Pero what I mean lang pasahero, bla kung manugtabok na sa Iloilo to, paano sila ka preparar kung may declaration, pila lang ka oras man, nakalipas sina, sir? Yes, sir. That is a challenge also. Kaya mo nang isa sa mga problema na dapat ang imuon ta diri mas early may pronouncement na kung anong masunod sa dason nga mga inuras, bla, sir? Yes, that is correct. But we are at the mercy of the declaration of our national government. Gani man galing kay mayari na kita MGCQ diri sa Negros Occidental until today gapabot pa yung mga public officials ta diri sa Bacolod kag Negros ang MGCQ ni kung anong mangin advisory sang National IETF. Anyways, kamudra iya sa Philippine Coast Guard, mahulat man lang kamuya kung anong advice nila sini. Yes, sir, that is correct. And rest assured, the Philippine Coast Guard is always ready. O kung ano maging ang guidance sa national laga. Pero ang pascraft niya mabiyahe na ni sir kung may indikasyon na sila kay daw bati ko to daw iya ka ano tong pascraft to daw wala iya sila biyahe daw to pa sa Cebu ila unit. Yes, sir, nagbaton kami sa communication galing sa Ocean Jet nya for repair ang ilang duha ka barko. So in effect siguro base hindi sila kabiyahe since nya damo ko na sang proseso kay lisensya pa man sila sa marina. Ganiti. What about yung ni nga mga sakayan pandagat niya sir ning pa Iloilo naton okay sila ya may indikasyon sila? During sa meeting natin sang June 8, they expressed their intentions nga mag-operate. But since yesterday until today, wala man kami minabaton sa communications kung ano gid ang ilang intentions. Maybe they are waiting for the announcement of the national government. What about ang Roro ya sir ya? Why man niya problema ang Roro, no? Yes sir, ang Roro naton sa Dumangas sa Bacolod Breadco 24/7 tada. So we only cater LSIs and A4. Pero nanong mga requirements pa sir once nga magsakay sila LSI ba sila sa Iloilo halin sa Iloilo pa Bacolod ang mga requirements ni sir? Yes sir, the requirements nga kinahanglan now sa medical certificate and the travel authority coming from the CB Shield. So PNP na ang naga-sign sang ilang travel authority. Dito nga daan tapos i-prepare lang na nila tapos for checking sang mga personnel sang sang barko. Yes sir, correct sir. Ang pinaka-importante is na kung LSI ka, kadto ka sa imo barangay. Dra na lang pinaka first step mo. So the rest tunduan ka man nila kung paano ka kuha sa medical certificate until mapirma ng imong travel authority. Ang driya sa ato niya, sir, matabok sa Iloilo? The same procedure, sir. Okay. Sige. Anyways, mahulat-ulata siguro kung saan ogid ang may biyahe sa aton sining barko. Malo ka kadamo sang nagahululat man, sir mo. Galing depende pa niya sa mga local officials tadi kung ano bala ini. Kaya may mga report kita ang Iloilo to do. Hindi magsugot nga may biyahe yung ilang fast craft dito, sir? Yes, sir. No, we have to wait kung ano gid ang decision sa national government. And then maybe the local chief executives on how they will harmonize
the protocols. Do may mga report pa ko dito, may extend pa ko ng MGCQ until June 30. So, we will wait, sir. Sige, sir. Thank you, good sir. Salamat, good. Yes, sir. Thank you very much and may gustanan. Mayong udto, sir. Mayong udto. Ay, perte. Ti ang Philippine Coast Guard naton niya mahulat-hulat gid ni sa gyapon ti may inistoryahanay pagkaron kung ano nga inistoryahanay ti pila ng kaoras blay sipon mo man kung Philippine Coast Guard kay mo ya ti pabosan tas guro ang effects ng biyahe sa mga fast craft kag roll on roll off tada kag kung ano pa dang biyahe sa kadagatan tada Action Alvin. Yes, Action Rex, tanan hulat, even ang mga katapo sa Philippine ano kay kung hindi paglukpan, di man sila magilios. Oo, dapat ang... dapat, subong adlaw ya, plastado na. Marisyo man sa kung hindi, plastado na. Oo. Di kay karon pa ya ma-meeting, las 2:30 para ano? Umuli, no? Sakto, pati istoryahan ng pagsulundan. Dapat na plastar na. Subong adlaw ya, wait and see kita sa mangin advisory sang nasyonal. Kung wala man ni advisory ang nasyonal, IETF, karon nga adlaw ya, until matapos ining June 15, pagka June 16, larga dayon kung wala man lang sang advisory da. Oo. Di kaya hasta subong na paabot patagyapon ka mga, ay daw ka nami, ang balon uyaya ah. Medyo mahulat din. Kay sambal gani ni Colonel Benjamin, after this, kung wala gid sang ang pagsulundan o kung wala sa mga information gikan sa National IATF nga alas 2 karon sa hapon di magasapol man ang mga opisyal na sang probinsya, provincial capital, and let's see amo nang ginahambal man gyapon nga wait and see what would be the best decision. Balo ka wait and see kadamo ya sa naga-wait Action Alvin mo damo sa naga-wait gid nga taga Negrosanon kag Iloilo. Nga nagapamati dre naga-wait gid sila halin pa to sa nagligad nga sinimana naga-wait gid sila sa mahimo mangin desisyon sang local IETF kag national IETF. Ginatagan ta June 1 to June 15 lang hasta ang MGCQ. After sinisang MGCQ may GCQ pagidaw. Inaya. Why naman siguro unless i-extend ang MGCQ. Inaya. Kung i-extend ang MGCQ, so why did na? Peace priority na naman ang mga LSI Action Rex. Kaya mo nang nabutang sa pagsulundan. Kung wala na LSI, biyahe nila dang barko nila sa wala biyahe. Kaya wala naman LSI lang ay biyahiyon mo. Ang pamangkot pag ni may ganaron ayan ng mga barko, no? Kung puro LSI lang ang ila sining pasahero. Wala man sa LSI nga matabok siguro. Pila man lang nakanahot ng matabok na. Oo, kapin pagid sa bagong information. Kung si paring Romo pasaporte pas lang niya, sira whatever will be ang music nila. Buyong gini si paring Romo pasaporte kabalogid sa iya ho. Kaya mo na wait and see. Wait na lang subong. Ang si wala pa, no? Wait pa. Wait pa. Karon las 2 na sila pro-probinsyang maupod na sila meeting. Di kay City Action Alvin? Yes, Action Rex, no? Wala pa sa city. Wala pa sa invitation from the city. Basi karon may makabaton man si Colonel Benjamin. Pero ang iyasang so far sang probinsya, amo matabo karon alas 2 sa hapon. Probinsya. I don't know kung ang probinsya ma-attendrang city. Yes, sir. Isa pa na. Let's see kung ano gid matabo karon. Dapat ang syudad ta, nag-ios na sini. Nagpatawag na siya. Ano blang matabo sini? Tingila dire. Karon dugay-dugay ti magatakop ng MGCQ. Dapat masunod lang ang desisyon sang gobyerno nasyonal kuno kung ano gid man. Dawala gid ya piho ya, dawala tinindugan in short Ayo. Why gid ya tinindugan? Wala tong tabi ang nasyonal kung makatindog na sila. Kung maghulata sa nasyonal, hasta ta sa Agosto May gani na.
Ati, ay na mo mahidlaw eh. Iban tong nga mga public officials siya ga kinumod-kumod na kay gusto na nila magbukas. Di galing atong tagyapon nasyonal. Yes, Action Rex. No? Kaya sana nagabase sa national, basin bali ang makadesisyon sila, kaga ilang desisyon, lain gali ang desisyon sa national, at medyo problema. But anyway, ginarespeto man sa Panguluhan, especially sa mga opisyal natin diri sa Siyudad sa Bacolod. Si paring Romo, pasaporte mo ning mayo nga tao yaho. Oo, kay pasaporte pa. may tinindugan bla, mayo gini pre. I-forward ko bla simo blang minsaya bla. Ay, gali ka? Oo. Sige, Action Rex, no? Sige. Hulaton taman kay hasta subong ang mga katapo again sa Philippine Coast Guard nagabase man sa mando kay siyempre number 1 ang mando nagikan man sa probinsya, and at the same time mando nagikan man sa hospital base. Mahulat man lang nagyapon yung Philippine Coast Guard, Action Alvin. Yes, Action Rex, no? Kung ano ang mando sila mga da. katapo ng Philippine Coast Guard. Oo. So, ano nga sitwasyon diri, salamat mo kita kay Commander Johnson Benjamin sa iyo nga tiyempo. At least nasa Batman pila ka mga queries nagikan man sa atusing mga katagpalamati bahin sa plano kag bala ano mangin plano buwas nga adlaw kung bala may biyahe na o kung wala para sa mga pasahero. Pero dali lang kinautod ka naman. Daligid lang si Action Alvin Graba reporting live sa Philippine Coast Guard. Wala pa sa gyapon. Pero ara gyapon yung barko ga biyahe mga LSI kagang iban pa nga may mga permit to travel ang ginapasugta na, no? Action Alvin? Yes, correct na. Action Rex Bisans kagina si Sir. Ang number 1 mandate niya would be subong adlaw katapusan. I-follow nila ang pagsulundan antes makasakay sa barko. Subong adlaw ang pila ka mga kauturan naton going sa Iloilo kay sa roll-on-roll-off vessel dapat kompleto, especially ining LSI nga may ara travel authority nagikan sa mga kapulisan kag iban pa nga requisitos para sila'y makatabok sa piyak nga isla Action na Rex. So amo ni ang pinaka latest diri no sa area sang Philippine Coast Guard with Action Nani Kiraw ang ka-action nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Alvin Graba. Report gikandra sa Philippine Coast Guard. Ang Philippine Coast Guard, wait and see man. Puro lang wait and see, puro lang wait and see. Iklaruhan nyo bla kadamo na sang nagasululod di sa Bacolod nga may yara na sa quarantine facility gani nga mga ka-action taho nga positibo. Di ma-wait and see patagyapon sinin. Ano ni nga sitwasyon ini? Kung larga-larga, kay tiyan mo malang ginapangitata mo. Kung mo malang ay kabudlay sang sitwasyon subong kadamo na sang gahara-hara nga mabiyahe pa Iloilo. Kadamo na sang Iloilo nga matabok diri sa Negros Occidental. Pero kung waigid man, pwede man lang sa Faskra, sa Ruro, di ba? May permit ka man lang nagka-comply ka man lang sang requisitos na pwede naman lang katabok hindi na kinanglan pabiyahiyo na sila munang prangkang istorya da. Ayos, sige. Salamat gid Action Alvin Graba. Hulaton ta karon kung anong mangin desisyon sang syudad kag sang probinsya sa sining nagahinang nga post nga MGCQ. Kantuan tanay si Action Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kang tanan sa mga katapos ang Philippine Army. Mas ginhugtan ang alerto kasunod sang pagdakop bala kay Gaspar Davao alias Aldong. Yadtong nakaligad nga si Mana nga ti organizer kuno sang pila ka mga grupo sa Northern Negros pero ti sang gindakop sa mga katapos ang kapulisan na diskubre nga hindi siya ang may warrant of arrest kag suspect sa pila ka mga kaso.
Way pa si Aksyon Brian Morden kadtuan ta sa Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Bacolod magakomply sa desisyon sang gobyerno nasyonal kasunod sa magatakop nga MGCQ subong adlaw. We have Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Sa detalye, Aksyon Dale. Action Rex, wait and see man ang ginahimo sa karon sang LGU sang syudad sa Bacolod. Wait and see man sila, ha? Kung ano mga pronouncements ang gobyerno nasyonal, especially ang palayag ni Presidente Rodrigo Duterte, kung ano nga mga community quarantine ang ipatuman umpisa buwas nga daw June 16. Since subong nga daw mo na siyang katapusan nga modified general community quarantine diri sa may syudad sang Bacolod. Ginpahayag diri ni Vice Mayor Sid Familiaran ang chair sang Bacolod IATF. So today Action Rex expected nga magapalayag or magapagwa sang panibagong nga desisyon ang presidente sa nagkalain nga mga lugar sa Pilipinas. Ulaton mo galing ang presidente magpagwa karon sa gabi pa iya. Kay supposedly last week Action Rex ang mutukan niyang time nga magapagwa sang bag-o nga policy. Wala man to siya? Wala kay nagpalupad to siya sa Davao. Kay dito siya Action Rex nagtiner sang iya sining weekend. So sunod kay Familiaran, whatever man ang mga desisyon sang national government, wala man may maobra ang Bacolod City kundi mag-upod Action Rex. Dapat kintulin na nasang nasyonal iya sa lokal kay ang lokal na ding nakahibalo sang sitwasyon dre. Amo man ang hambal ni Vice Elsid nga Sanosia, ang good thing lang ang LGU Action Rex or ang local chief executive bayara sang poder o kon power nga mag-obra sa mga preventive measures kontra COVID-19. Pero dapat kung ano man ang ila sining ipatuman, dapat nag-comply sa gihapon sa mga guidelines sang gobyerno nasyonal. Duwa diri ka mga butang ang ginapananaw sang vice alcalde sa Matabo buwas nga adlaw. It's either ma-extend kita sa MGCQ o kon pinakanubo-nubo Action Rex mo na ang new normal no nga gina-expect naton nga wala na sa mga restrictions sa mga hulag sang tawo magluwas lamang sa ginapatuman nga mga minimum health standard action. Dapat nagka-face mask lang kag social distancing. Amo to ang balasyon Rex ni Amo man lang nagyapo ng tulumanon takson dahil mo kay kundi tawag tumana. Tilap tara magtas ni. Correct Action Rex. Amo to siyang hambal ni PCG Benjamin Action Rex nga karon sa hapon may meeting no nga ikandaka ang LGU sa Bacolod po din yung mga kapitan Action Rex kaya hambal ni Vice Elsid talakayo nila ang province diba nagpagawa na sang pronouncement nga ang mga persona halin sa Panay Island or interregion nga magabiyahe diri sa Bacolod City hindi na i-require Action Rex ang ginatawag na travel authority upon travel pass. So sa Bacolod City amo ini sa karon ang pagasapulon no sang ni Mayor Bing kung bala ipatuman man ang ining policy sa gin-implement sang provincial government Action Rex. Sa pinakabahin, ginsiling man sa to ni Councilor Archie Baribar. Pero tinanong pagpakigangot nila to sa Iloilo, may biyahe? Sa Action Rex muna siya ang ginamitingan no kay si daw nagkuha na to si Mayor Jerry Trinas sa pagwa na sang statement ya kaina sang aga. Correct no nga hindi nila luyag bala nga maglapta pagid ang COVID-19 pagluyag nila nga siguraduhon kag i-close no ang commercial operations sa mga fast craft kag Roro Action Rex. So karon sa hapon depende ini no kay sa Polonia sa bahin sa syudad sa Bacolod kung may mga local standard individual gid man humalin Iloilo pakadto diri Bacolod abi ara Action Rex nga may mga trabaho diri or dala sila sa exemption nga pwede maka-travel Action Rex kaya mo ning sa pulon kan sa hapon kaya ang plano diri under sila home quarantine kag ang barangay amo naman ning may jurisdiction nga mag-monitor sa ila sini nga mga residente dira no nga halin sa mga lugar no nga may raman sang COVID-19 cases o kon low risk area Action Rex. Sa pagpakigamot naton sa chairman sang Exit Planning Committee sa Bacolod City si Attorney Archie Baribar iya sinigid silang Action Rex nga hindi sila luyag magpagwa sang statement kanang matabo sa Bacolod ang status bangod hindi nila luyag ma-confuse ang tawo bangod man nga lain-lain bala no ang pronouncement sang gobyerno nasyonal. So siya mas mayo nga hulaton na lamang since ang Bacolod ang dependent man sa mga ginapagwa nga pronouncement sang gobyerno nasyonal. Ariwa ang interview naton kay Bacolod Vice Mayor Elsid Familiaran. Vice, ano na subong pinaka-latest sa status naton Vice since today dumaend ang modified general community quarantine Vice? We are waiting siyang statement to President Duterte. Oo.
But whatever decision sa national government, kung i-downgrade po kita, nakapreparar na kita sila. Yung pakaroon ganin, may meeting sa mayor sa mga kapitan. Okay. As to siyang aton approach, aton strategy, on may commercial flights and Kwana, si travel. And basic in this, ang pag-require sa travel authority sa Panay. So, hindi natin parahan kami ng tanan. Oo. Ano ang pinakadalong pag-advise ng MGCQ Vice? New normal na or may nubo-nubo pag-adra community quarantine nga level? Wala na GC. Oo. So, balido ka new normal na Vice? Normal na ganyan. Wala ka ng restrictions. Oo. But then, ang ating mga Chief Secretary ng LGUs ka, nag-aan ng authorities ang National Interagency Task Force na mag-impose ang ating preventive measures provided that that measures is not in conflict with the national directives. Action Rex, nabatihan ng tingog sa chairman sa Bacolod IATF, si Vice Mayor Alcida Fabillaran. So sa sininga mga tinion, ongoing ang press conference or virtual briefing kinapatigayon ni Presidential Spokesman Harry Roque. Action Rex, kada possibility, usually amon ni siya mga tinion kung iya bala ginapalayag kung ano ang mangin matabo sa mga lugar. Action Rex nga makabig low risk area kung bala may community quarantine pangay patuman o kung new normal. Kag ano man ang mga sitwasyon sa mga lugar kang isang Cebu kag Metro Manila nga makabig nga high risk area kung COVID-19 situation ang paghambalan. Sige, kung isip-isipon talang nagbutang kita period June 1 to 15 MGCQ kita, after June 15 mano kita? Action Rex, ang ginambala itong kay Dapat pamilya. yung butang na MGCQ June 1 to June 30 para sigurado. para lawig-lawig. O para lawig-lawig, way ka na paminsaron bla. Kay during Action Rex ang period nga MGCQ kita, may mga additional cases kita. Pero hambal, sa ang vice alcalde nato sa syudad sa Bacolod, ay hindi man siya makabig, bilang nga daw nag-surge Action Rex ang COVID-19 cases. Since sa pila diri ka mga kaso nga na-record sa period sa June 1 to June 15, ang ibang diri ati mga Kaya daw nagagawa lang kuwan kita sandig lang sa nasyonal. Kaya ang ginalikawan diri ka syudad ti Basibla, may mga violation sila nga makumit Action Rex sa mutang bali atay ni baribarong nga hulaton gid lamang para hindi ma-confuse ang public. Kung sa bagay sila lang ng ultimo nga tao ulat-hulat na sang ila trabaho kung anong mahimo na nila. Unlike pala sa Action Rex no nga ang Bacolod City may kaugalingon nga pronouncement, ang national government may sa kaugalingon nga panindugan, pero ang ending gali may mga pagligwat pa sa mga national nga mga policies nga dapat ipatuman nga applicable diri sa ko. Mayari di ganin sa kumigol nga hasta lang na sa June 15, 2021 pre. Lawig-lawig ba? Tikay para pag bukas sa klase ko why na daw tanan tani Kaya iba nagahulat Action Rex na arabala na excited ka na sa new normal nga ginatawag. Kaya gali ang panawagan sa gihapon sa mga local officials na rin natin, ara sa gihapon ang threat sang COVID. Kung sa bagay mag-new normal kita, hindi gihapon normal na kay naka-face mask kag social distancing, isa na nakabalasihan hindi pa normal na sa gihapon. Pero opik kung pambala ng COVID-19 situation sa syudad, 22 cases. Pero ining 22, hindi rin sila active nga mga cases, kundi kumalin sa sugod-sugod Action Rex na record din ang unang kaso. Tang iban rin naka-recover na, like 12 na din ang recovered patients naton. May 3 nga napatay. Kag karon 7 ang active na cases. Kag pila din sa aktibo nga kaso. Puti ara naman na sila sa quarantine facility. Ara na sa quarantine facility Action Rex since iban rin sila kalabanan LSI or OFW. Ang kululbaan na po ang atulang Action Rex ining nag-inom-inom sa area sang barangay Alihis. Depende ni mangin outcome kay 14 days obserbaran pa man ang ila sini nga sitwasyon kung wala may mga symptoms. Bisan sila to gani kuan man to nga wala man sila sang nabatyagan to. Amo na
ang problema kay bisan asymptomatic ka, possibly pwede kasi gihapon ang RT-PCR test mo magwa nga positibo ka sa COVID-19. Like sa case, si patient 19, wala siya sa may ginabatsagan, pero confirmed nga mayara sang virus sa iya sini nga lawas Action Rex. Mga update abang kagikan sa Bacolod City Government Center ang action niyo. Action Dale Salazar. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Nabatian ta kag ti hulat-hulat gid gyapon. I don't know. Ti siling nila mahulat-hulat gid kita. Kung ang probinsya man, mahulat-hulat man kita. Ang tao ni sangat man isa wala sayod eh. Ay, perte. Kaduan tanay balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office si Action Brian Morden Philippine Army mas ginugtan ang alerto kasunod sa pagkadakop sa kay Gaspar Davao alias Aldong. Yari ang kaundan sang report ni Action Brian Morden kag iban pang mabalita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Action Brian. Action Rex Officer nga tanan nga tiniyon naka-alerto ang Philippine Army pero sa Sribaterion mas gindugangan pag nila ang pag-alerto matapos nga nadakpan sa isa ka checkpoint atong si Mr. Gaspar Davao alias Ka Aldong. Ini siya kilala nga personalidad sa norte nga bahin sang Negros Occidental. So iya kay Police Colonel Romeo o kon Colonel Inocencio Pasaporte sang Philippine Army diri sa probinsya. So kay Inocencio ang Philippine Army subong tiway gid gihatag sang kumpiyansa kay ti ara malana gyapon ang ibandra nagagiho no. Apisar nga kadamo na sa nag-surrender, kadamo na sa mga tawo nga nag-utod na sa ila sining communication sining grupo sang mga rebelde pero may ara pagid sa mga nagkalabilin Action Rex. Palayag pa sining hindi kay NFSW gid lang ang ginaatubang sa tong ni Ka Aldong kundi ini siya ang nagaserbing finansya ang tawag niya sini. So nagalibot ka financier kag subong nagalantaw sang sit up sa komunidad kag ginapalabot man didto sa katapo sang sini grupo sang rebelde. That's why nga sila subong nagatutok sa pag kadto sa mga lugar man nga posible dira napahamtang ining nasambit nga mga grupo Action Rex. Ambal niya diri ti ang Philippine Army ara lang nagapalibot lang sa pagproteher sa komunidad. Ara ina permanente no gareti man aton hindi lang ang sa aton tropa ang inyo army diri sa Negros kundi ang mga kapulisan ng gareti man ay. Ara kita sa ila pangatlaw nga ginasigurado hindi man sila ma-okay man seguridad nila. Ara na sa pangatlaw siya nga pinabuhat lang nga anticipate man ako nga possible threat sa seguridad sa ila ka mga station. So ara na. Okay. So nga nagapanaog ito sir sa komunidad na sir. Anong purpose na gito? Kaya ang katanawan na ito, gusto nila balikan. Gusto nila angutan ang mga supporter nila before, ang mga natanaw nila makabulig sila at gusto man nila na angutan. Iangot nila at saka na ito may play na ako dynamics. No? Paano ang makatinira ang armado sa isa kay Ria? Dapat masuportahan na isang mga dira sa white nila no nga ginasiling so dira nila ipakit ng mga suporta so ako ni ang papel no nato sa grupo ni Aldong na amo ni ang fasilidad pag-ara ang armado amo ni ang magbulig. Action Lex sa nga confirmation ni Pasaporte angot sining paghugot sa ila sining alerto sa katapusang Philippine Army. Gin-check na Action Lex ang nukpo sini nga aga mayara sang conference nga ginahimo man si Police Colonel Romy Palge no ang officer in charge sang nukpo. So according to Police Major Edison Garcia Jr.
ongoing pa sa sinima tiniyon. So try naton nga malambot ni siya kung anong ila sila nga conference upod sa staff kag mga kapulisan diri sa probinsya sang Negros Occidental. Kung anong plano nila sa border boss nga adlaw kag kunong advice man ni Governor Jose Eugenio Lacson. Balita gikan sa Nokpo Action, Brian Morgan report una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Matapos ang balita, gikan sa Nokpo, kadtuantang balita, gikan sa Special Assignment sa Action Artay Hopon. May kang tanan sa PhilHealth, may adjustment sa gina-provide nga financial assistance para sa mga miyembro nga ginpaidalom sa COVID-19 test. Apang memorandum mula pa mabaton gikan sa nasyonal. Yari ang kaunan sang report ni Action Art Tayhopon. Action Art. Nag-umpisa na ang pag-coordinate man sang PhilHealth matapos nga na-accredit na kag tinagumpisa ng operation sang testing center dira sa Provincial Hospital Sudad sang Silay. Sa din ang PhilHealth karon Action Rex ang nagapaabot pa sang panibago nga instruction kon memorandum circular bangod nga may aras nga patigayonon nga adjustment no sa sining gina-provide karon nga pagbulig sang PhilHealth sa mga members sining nga paidalom sa ginatawag nga testing center sa COVID-19 test. Sunod diri sa kay Dr. Jeneline Aguirre na mo ini ang medical specialist 3 kag nagaserbi karon nga bag-o nga spokesperson sa PhilHealth. Suno sa iya tiyang ginasunod nila gyapon kag gina-provide nga ginahatag abi nga bulig sa mga individual halin sa repatriates nga mga LSI sa pila ka mga OFW amuning 8,150 service o kon gasto para iya sa talan ang mga OFW kag repatriates nga may LSI kapin pagid kon iya tanan kagamitan halin sa serbisyo kag gagamitan ang gina-provide sang laboratorio. Pero kung may ara sa mga donation sa mga testing kit, ang ginatag nila ara gihapon sa 5,450 pesos kada isa. Now, sunod diri sa kay Dr. Aguirre nga sa karon teng Teresita Halandoni amo ni siya ang ma-follow up sang bayad o kon pag-proseso sa bayad gikan iya sa PhilHealth. Now, sige man gyapon kay Bilog na Region 6 ining gina-provide nila sang anuman na gasto kag pondo para sa mga miyembro kay titanan mga Pinoy sumong bagong kasuguan nga automatic miyembro sa ganayon sa PhilHealth. Sunod diri kay Aguirre may bastante pa man PhilHealth nga kwarta para i-provide sa gasto no kag mga tanan nga mga kinahanglanon sa pagbayad sa testing center sa hospital nga credit sa DOH kung COVID-19 pandemic ang pagambalan. Yari ang spokesperson sa PhilHealth sa Region 6, Dr. Jeneline Aguirre. Wala pa sang written, gidya ba lang published guidelines as to changes in amount. Pero ang currently nga ara sa amon website, amo ang Circular 10 of 2020, okay. Same pa na siya ang amount, sir, nga nakapublish diri. Bali, 8,150 kung ang tanan nga serbisyo sa testing ni sir ginastoryahan ta ha. Yes, nang gin-provide sang aton nga testing laboratory. Kung ang kit nga gingamit sa patient donated, so mahimo na siya nga 5,450. And kung ang tanan-tanan libre including ang budgetan siya nga daan ang maintenance ng aton machine 2,710. Okay. Ang ginabayaran namon is ang DOH RITM certified laboratory. So diri sa aton sa Region 6, duha pa lang sa Subong, ang Western Visayas Medical Center kag ang dira sa inyo sir ang Teresita Halandoni. Sir, sa barayag ni Dr. Aguirre ang bago karon nga spokesperson sa PhilHealth sa Region 6. Ang action nyo, Action tayo po na sa balita o sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:30 ng aton oras. Ayos, salamat gid aksyon Artay Hopon sa mga kaaksyon ta dira. Dire kita na ho para siguradong sigurado gid ning hindi matublag ang aton sining paminsaron. Ay kabudlay kung kaysa nga gagatublag pa ikaw, no? Aryo, para hindi ka matublag sa aton Plus Herbal Capsule, nagatunaw sang bukol-bukol sa aton sining lawas. Kung may hubag ka, piho, disgrasya gid ini, no? Kay tunawon yan mga hubag-hubag kag bukol-bukol sa lawas ta. Kung may sis ka man kag tumor, goiter, amo gid ning sampat sang Santon Plus Herbal Capsule, no? Amo ni siyang tumaronta 1 or 2 capsules daily. Siguradong sigurado. Ang ginabatsyag ta sa lawas kag mga bukol-bukol sa kalawasan ta, magkalatunaw ini bangod sang Santon Plus Herbal Capsule, no? Mabakal ninyo sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar. Isa pagid Malakay Finance Corporation, basi ko nagakinanglan kamo house and lot, property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation. Yara lang sa Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede katawag sa 433-4309 or 433-4307. May mga branches ang Malakay Finance dira sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, in San Carlos City. Malakay Finance Corporation, Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede katawag sa 433-4309 or 433-4307. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon, pinasay nga solusyon, serbisyo kampyon, Malakay Finance Corporation. O dire kita na ma-unload kita para siguradong sigurado na. Sakay paring Binji Pelizario, paring Fiding Pelizario dira sa Manila, ga-monitor siya, no? Thank you so much paring Binji Pelizario. Dino Alik may lang pag-monitor, no? Kag kay paring Philip Alon Sagay, good PM lang. Warlito Nisya, and Sinaida Tumayan, niya puwerte nagid ang traffic, dugang paginsirahan ang Libertad Market da, hindi kalabay ang shopping mandalagan niya sa Libertad para makasakay na ang mga pasahero ya sa Libertad pahandumanan. Ya wala na to pasahero ya ga salakay kay may barriers. Barriers ni guro na da nga gimbutang tani paabrihan na ina da ni Mayor amo man tunaan sang traffic ya. Ti may ginasunod pa nga protocols Madam Sinaida. Kung ano man na kag ti para man na sa aton tanan ginasunod lang naman sang syudad ta, no? Regyantan Villalon dira sa Zone 4 AB, Barangay Purisima Manapla, may lang pag-monitor, no? Kay Regyantan Villalon kag sa Villalon family. Kay Jeff Chavez, may lang pag-monitor dira sa Green Energy Solution. Sa Green Energy Solution, may lang pag-monitor Jeff Chavez. And Jo Marie Formentera, may lang pag-monitor, no? Kay Madam Virginia San Antonio Olpenda, may lang pag-monitor dira sa Celine Homes. Madam Virginia San Antonio Olpenda. Okay. Gani. Ti wala pa man biyahe, madam, ang Sibuta, ulat pata advisory within this day, no? And Maverick Saint, may lang pag-monitor, ano ni ang traffic sa Bacolod man, kada bangga may enforcer na daw kalo-kalo bihon mga salakyan. Ayo. Yambot kung nagdugang ang mga traffic enforcers ta subong ko nagjota ya, di ko kinsindi.
Valjo Iboy Chiquita, may lang nga pag-monitor dira sa kay Maria F. Villarta, Nanding Biboso sa Barangay Tansay, Bimagalon na ho, nag-monitor. Dako di, good PM lang. Kay Dako di. Ay, pwerte si Dako di Iliterio Parcon Dayon, dara sa Santo Niño, Barangay Panukoy, may lang nga pag-monitor. No? Dennis Richard Tibor Roma, kag sa Roma family. Alodja Malich, may lang nga pag-monitor kay Nelson Silaya, dira sa Villa Lourdes, ga-monitor subong. No? Salamat gid Alodja Malich. Grabe man ngalan ba? Alodja. Madam Elizabeth Malaka Gamala, may lang nga pag-monitora. Kay Esmael Neljan Nelhan, no? May lang nga pag-monitor, no? Dira sa Big Pottery. Kay Ronnie Gilang Sr. from Bago City, may lang nga pag-monitora. Manjo Arniho, kag sa kay Bukol Omania, kay Dan De Los Santos Larry Bayot, kag kay Chef Arcon Tubida. Jocelyn Asibita Ulak, may lang nga pag-monitora. Merly Gonzaga, good noon lang. Kay Rolly Orpiana, dira sa Pasay City. Kag Gian Resisio, may lang nga pag-monitor. Jingle Pahilanga sa Granada. Always gid ga pamati, no? Si Jingle Pahilanga. Kagawa din Bongjo Campo, may lang nga pag-monitor. Merna Cabardo, dira sa Barangay 12. Kay Doktora Jerilyn Agosto, dira sa Barangay 12. Good PM lang, no? Kag tipara ulin sa kay Merna Cabardo. Kay Mao Paguntalan Silverio, 45-46 na gani sa iban. Ano ni 45-46? Ang gasolina, guro. Ate, sa iban na iya. Sa mga bandwag ag syudad na, pihogin na iya. Joel Aligato Himinia, kay Joel Aligato Himinia, good PM Action Rex. Ano na ang update sa MGCQ? Muman gyapon, mangkot lang thanks gid alin sa Cityville, Estefania. Di karon pa na 12 midnight mabalaan. Kaya pata June 15 at 12 midnight. 11:59 actually. Mabalanta ng resulta, no? Sa subong niya wala pa na resulta. Amo niyang gobyerno temo. Kay Merna Cabardo, may lang nga pag-monitor. Lenmar Agosto. Jomong Caltorelia, kay Giovanni Garzon. Merna Hicto, may lang nga pag-monitor dala sa East Homes 5, no? Merna Hicto, no? Kay Merna Cabardo sa Barangay 12, okay. May lang nga pag-monitor liwat, Jocelyn Liboon Dispoho, good PM Action Rex, na no mani ang DSWD ginapa budlayan recipient sang second trans. SAP may kabudlayan gid sa pagpa-register Action Rex. Pindot wala through cellphone niya. Sige i-double check lang, no? Kay John Alvin Amadilio Romano, good noon, mangkot lang ko sera kung piho ng biyahe para buwas sa Iloilo. Why pa? Mati-mati lang dress Action Radio, no? Kay Maria Mahilom Tihok Duayan, may lang nga pag-monitor sa Banaya, gapamati gid sa imong programa sa Baras-Barasan. Ayos. Kay Danny Pornes sa Salumante, may lang nga pag-monitor from Dallas, Texas, no? Sa Mura As, may lang nga pag-monitor. May biyahe na Manila, sir. Bacolod, Manila. I-double check lang, guro, kung ano, barko ng sakyan mo, kung niroplano, no? Kaya daw may ginapang cater naman sila. Pero hindi kita kay balugid kung ano ang unahon nila. Kung ang mga stranded nga mga pasahero or ang mga pasahero nga bag-ulang, no? Reggie Talido Radok, may lang nga pag-monitor, no? Ate, sa July 1, piho na Reggie Talido Radok. Jack Balaan, okay. Kay MC Bensing X Cleba, may lang nga pag-monitor sa Rufina, Barangay Alianza, Bago City, no? Kay MC Bensing X Cleba. Ang manok ni Padrino, muna. Sige. Ayos. Wala nga pag-monitor kay paring Mark kag Ems Magbanwa. Dara sa Barangay Handuanan, paring Tip-Tip kag MM Lirasan, dara sa Barangay Estefania.
Paring Elmar Tafangco ho, kag kay Commander-in-Chief ni Adra sa Mansilingan. Anong daganing nga subdivision? Sa Mansilingan, paring Elmar. Kag paring Renz, kag Leia Campos, no? Kag paring Tipte, paring Philip, kag Tintin Rizaldo. Adra sa, ano ni, sumag na ni, kung alihis pa ni Pre. Kay paring Rinly Martedra sa Banuas ang Valladolid. Kailangan pag-monitor, no? Good PM lang. Ayos, sige, daligid lang kay matagtapila ka mga commercials. Balik lang ta, dugay-dugay. Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulig ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita
balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood,
at iba pang pre-existing conditions, Radyo Philippine Standard Time, las 12:49. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Kagkaroon, balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Pabalik kita diri sa aton sining pangalagad aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:51 na mga kaaksyon. Kadtuan tanay balita sa Kapitolyo Provincial, we have Aksyon Marlon Hinovia. 11 ka mga taga-syudad sang Cadiz nga naka-close contact sang COVID patient sa Negros Oriental nagnegatibo sa virus. Ka Gobernador Lacson ginaprobahan ang pagbakal sang 20,000 ka mga COVID-19 testing kits mga kaaksyon. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Aksyon Rex, unahon ay ang mayong balita or good news ini para sa mga taga-sural sa Cadiz matapos nga nag-negatibo sa COVID-19 sa RT-PCR test ang 11 ka mga persona nga muna naka-close contact nga COVID-19 positive patient nga taga Valle Hermoso, Negros Oriental nakatener sa malawig nga inadlaw sa siyudad sa Cadiz. So, ining pag-negatibo sa resulta kinalauman na ini una si Mayor Salvador Escalante Jr. kamati sa ato sa una mga interview sa iya kasiling na siyang dakong magpatin niya nga laban-laban nakuha sa sining taga Valle Hermoso nga COVID-19 nga virus samtang siya ang nagabiyahe pabalik bahin sa Negros Oriental. So kung kay nag-negatibo ining 11 ka mga persona, gintugutan na sila aksyon direct sa makagawa ang makalagaw katrabaho sa ila sili tagsa ka mga lugar. So of June 14, Bosilingon kakapi ini alas 8 ang tagna sang gabi ng record sa Cadiz City may 248 ka mga nagkalabilin nga mga PUMs, person under monitoring. 137 ka mga tawo ang ara subong nakakwarantin sa St. Andrews Park Place Healing Center. Ang 111 home quarantine sa gihapon. Ang Cadiz City Health Office naka-clear ko naka-record na sa recovery na yung mga PUMs 2,340. Ang Cadiz City may isa ka confirmed case pero ti ara ya sa papinsang quarantine facility outside sa Cadiz City. Samtang si Governor Bong Lacson Rex nagahulat man, wait and see man ang sitwasyon diri sa bahin sa Kapitolyo Provincial, opisyal naton sa provincial government sa kung nano ang mangin anunsyo sa National Interagency Task Force. Ang report nga nakasurod dari Action Rex, di mayara sang iga-anunsyo pa si Presidente Rodrigo Duterte before 12 midnight karon ti magabase sila sa kunano ang kaundan sa sining announcement ang National IATF Antismand kapagwa sang panibag-ong executive order. Sa press conference ganito sang Police Regional Office 6 kaina Action Marogin pabutyag ni Brigadier General Rene Pamospo samdang Regional Director nga ang Western Visayas, ang Region 6 including ang Bacolod kag Negros Occidental
classified under low rest na sa Jackson man? Base advance info na nga nakuha man sa PNP, direct dito sa bahin sa gobyerno nasyonal. Gani? Laban-laban na mo naging man action Rex ang matabo mo. Pinakanubo nga quarantine na mode amo ng new normal. Tilaban-laban nga ara naman na siguro action Rex sa labisa ni Governor Bong Lacson, executive order nga pilirmahan niya na lang posibilidad man nga iga pagwa ina karon sa gabi kung makatulog temprano man posible ang konsol ni Presidente Duterte kag sang National IATF. Wal ko ay kay man ang ginatutukan sa buong action Rex amo ang pag-inabot sa mga returning Negrense residents, locally stranded individuals kag Negrense returning OFWs. Tantaran ginakuhaan sila sa swab test, swab specimen. Amo na ning ginasiling sang kalabanan nga base dugang ang kanamuon sa mga kaso kay mati dasig naman napapagkuha sa resulta. Duha ka adlaw bala na resulta kay dira na lang ginapadala sa Teresita Halandone Provincial Hospital Molecular Laboratory. Kinahanglan sang test kay mantin una action Rex nga test nga nagamit is 2 mil lang nagbilog mo. Base pinakadlaw maubos na rin. Ning si Governor Bong Lacson nag-authorize na sa pag-purchase ang additional 20,000 COVID-19 test kits. Direct importer ini siya. Medyo bulo barato. Halin sa direct importer. Ang schedule by the way sang sunod-sunod nga mga sweeper flights ang Philippine Airlines nagdugang sila duha ka adlaw, no? Kahapon nagila sa ding pagpabalo diri sa provincial government June 16 kag 17 lang ugin dugangan nila June 19 kag June 21. Mas mayara man nga schedule ang Air Asia June 19 kag June 21. Before siri, kapatid quarantine ni Governor Bong Lacson angot sa bahin sang lab test dira sa may silay siri. So we found out that we still need additional equipments. No, we're talking here of a laptop because it has to be processed. No, but you know we're really doing much faster than when it was in Iloilo. What I'm saying is the test is really much faster, no, than it was before. It's just ang problema na yun is the releasing of the results. No, there's a few results that we're still waiting from Western Visayas. Ang naka-schedule nga super flights on Bisabos nga adlaw June 16 para ni sa mga locally stranded individual returning Negrense kag empleyado sang essential establishment. PAL Philippine Airlines June 16 Manila Bacolod estimated time of departure 8:25 AM. Ginalauman mag-aabot diri 9:45 AM. Bacolod to Manila naman 10:25 AM, abot dito 11:45 AM. June 17 PAL sa gihapon Manila to Bacolod same palang ni gihapon ng Philippine Airlines. Philippine Airlines June 16 to 17. Cebu Pacific, why? Ay, PAL kag Air Asia lang so ang naghangdo sa provincial government nga ayo nga super flights. Ay, gali? Oo, sa muna, no? Islaya, no? Islaya? Pasi may rason man gurong Cebu Pacific. Alin sa una daw, palang kag Air Asia nakita tanga ginasakyan. Galanding dira sa may Silay Airport. June 19, pal sa gihapon May bayad na, di ba? Yes, pay per passenger arrangement din siya. Kung ikaw atat na mapuli, di siyempre bayad ka na lang yun. Ano nga di kakapuli? June 19 kag June 21 PAL Manila Bacolod 11 AM ang halin dito. Bacolod to Manila halin diri 1 PM. June 21 PAL gihapon same man ini nga schedule. Air Asia naman June 19 kag June 21 duha ka adlaw
Manila to Bacolod, halin dito sa Manila, alas 2 ang hapon, abot diri sa Bacolod, alas 4. Muna sa, no, Bacolod to Manila, halin mo alas 4, balik dito sa bahin sa Metro Manila. Isip-isip natin, tinabot-abo ni, super flights ang magasugod na buwas kadlaw, pinalauman base kung naglabot sa Linipo, ang mag-inabot naman diri sa Bacolod, Negros Occidental. Balita Kapitolyo, Action na Marlon Hervaya, una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Thank you, Action Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Action Radio, Philippine Standard Time, launa, impuntong aton oras. Sige, daligid lang Action Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod Nasa City tamang balita, Police Office. nasa tamang serbisyo. Daw nagahang siya, tapos gulpi lang siya, mapitik siya. Ay, do hindi mo mabalano. Kantuantang balita ni Action Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Anom ka mga police lieutenant nga nag-graduate sa lateral entry halin sa Panay. Igasaylo na sa Bacolod City Police Office. Yari ang kaundan sa report ni Action Eric Magbanwa. Action Eric. Yes, Action Rex. Oh, yes. Ito kalubong sa imo nga tingog. Purma. Kaya dalay na sang COVID? normal kag nga paulan-ulan nga panahon na. Okay. Sa new normal kag paranormal? Ayo di purma. May mga tamaho na yan sa paranormal. Oh, God. May mga tamaho na may mga inkanto na nagagawa sa paranormal. Kita mong nagalanta na siyang paranormal daw. Daw paranoid? Amo, no? Daw paranoid? Ayo di purma. Ay, daw hindi gid maintindihan na. Gaulan-ulan da? Gaulan-ulan na. Dire sa among garutaliti pa diyo? Ang gaulan-ulan di pagod tapos to pangulan. Yung ulan na nadason? Way na nadason to pa? Ara Ara pang tupa? Ara pang tupa ni... Basi kung wala na, kag nauntat na blang, agway na? Ayo di purma. Ara na? Ara ang tupa. Okay. Di ko kung laban lang sa pasalig ng tupa lang. Ayo di purma. Sabi ko laban sa pasalig ng tupa lang. Ara na, okay. tupa. Okay. Kay yung normal na ta. Good. Oo, siling ni Kapchad, kag ni Kagawad Jofred, kay new normal na ta. Matupa na. Ayo di purma. Ate, okay Okay. Sige na bala. Para sa liga na ang kagulingon ka kayo, wag na perdiyon. Katapikan ko Kobe. Hindi kay COVID kundi Kobe lang. Ayo di purma. Doon kadamo sang nagapakadto pa ka rin na sa mga probinsya, no? Kapon daw kita ko, doon kadamo na sang nagarumpamasyar. Sa ibang nga probinsya? Sa ibang nga lugar, dari sa probinsya lang. Pwede na kalusot-lusot gali? Depende na Problema maglagaw ka nga hindi mo kilala ang upod mo. Gani? Basi wala kong pira para yan kasi may COVID pa. Ay, sus. Nangita. Kilala man damo-damo sila. Kapon kita ko sa mga Facebook blaw. Nila? Oo, may mga lakat naman sila sa ibang mga lugar. Oo, tiling ko pwede kilala mo na Oo, tiling ko pwede na gali ka laday-laday. Gali bisan din ka lang. At yung talit ng guro mo. Oo, nagsabagay. Okay man lang na wala gina-COVID ang bulsa nila. Ayo di purma. Lain mo gina-COVID lang bulsa mo, hindi gina pwede. Ate laban Paimunong ka na sa banga. Ha? Paimunong sa banga. Ate wala kami mo. Magpalumot, no? Mabalik kita sa normal, no? Balik sa normal, O, sige nga, ilang-alang ko sa tsimpo. Sige, kaya may ka mga fresh graduates. May baguhan ka mo da. Oo, maabot mismo sa Bacolod. Actually, ilan silang order, subong ng adlaw. June 15, galing kasi siguro gina-intindi man sang PCPO na may mga requirements pa sila clearances pa sila nga ginatapos-tapos. Antes sila mag-abot diri sa siyudad sa Bacolod. May ka mga lateral entry
Action Rex, taga Aklan Provincial Police Office ini, taga Capiz Provincial Office, kag taga Iloilo City Police Office. Amo ni sila nga ang destino diri sa Bacolod, kag siguro ang plano sini sa BCPO, according sa kay Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, ang PIO sa BCPO, nga ibutang ini sila sa mga police station bilang mag-serving Deputy Police Chief. Kaya kadamo diri sang police station sa Bacolod nga wala gid sang Deputy Police Chief sa ranggong Police Lieutenant Action Rex. Sila ini Colonel Pico, dako-dako ini ang mabulig sang bag-o nag-graduate sa lateral entry. Kaya ang Bacolod City, according sa process nga nakuha nga report ni Colonel Pico, i-priority nila ang Bacolod as far as fresh graduate sa mga lateral entry nga i-download diri sa bahin sang syudad sang Bacolod. Hindi lang BCPO ang may-ara sini nga mga police lieutenant, kundi bilog ni sa unit diri sa Police Regional Office 6. Pero priority ang Bacolod, considering namugit kita kulang. Kaya nga ito nga mga stations, wala mga deputies ang actually ang mga trabaho, ang aksyon, ang ulubra na ragit sa atom sa field. So, possibly, most siguro mga deputy station commander pag-ibandri assign sa aton sa headquarters. Pero, magadepende sa gihapon kung ano ang mangin na direktiba sa aton niya City Directoria Sumeric. Ay, let's na may taga-Bacolod, so ito rin assignment sa Panay area. Yes, exactly, Sumeric. May ara, kaya din panglapta, ini sila sa idayang mga order. May iban na nakalapot sa Aklan, iban Antique, may Capiz man kada Iloilo City, Sumeric. Yes, so kung sa Bacolod, sir, damo niya ang mabutang sa aton ng mga lieutenant from Panay area to Bacolod. Yes, mostly kay ang order sa bikan sa aton sa Arwan na hindi sila pag-ibalik sa ilang former unit o sa former nilang assignment. Bilang bago nga mga lieutenant, dapat ma-expose man sila sa iban anay na field prior sila makabalik sila ilang mga home base o bago maka-home base o makabalik sila mga former assignment ya Sumeric. Select sa posto sa Palayag, Report sa Colonel Ariel Pico, ang Public Information Officer sa Bacolod City Police Office mo din sa pagkaabot sang anom ka mga fresh graduate sa lateral entry na magistino na sa Bacolod halin sa Panay area. Dahil sinutugan ni sila? Sanday Police Lieutenant Gilbert Batilis. Batilis? Batilis. Mga babuano na Rex ni. Okay. Police Lieutenant Edward Bolivar, Police Lieutenant Abdon Di Mateo, tanan sang Aklan Provincial Police Office. Taga-Aklan ginisla kung taga-Drinisla? Hindi, taga-Aklan isla, Rex. Taga-Aklan yung apat, si Police Lieutenant Conrado Espino Jr., taga-Aklan isla tanan. Aklan Provincial Police Office ng unit nila mong. Si Police Lieutenant Christine Serbo from Capiz Provincial Police Office. Kagini si Police Lieutenant Rocky Jimeno III, halin sa Iloilo City Police Office, i-destino man ini sa Bacolod City Police Office, Action Rex. So, actually, pitonis lamang isa daw. Ang pito niya, Action Rex siya, halin niya sa BCPO, i-assign to Santique. Santique. Si Police Lieutenant Dan Oliver Salazar. Oo. Sa Bacolod din siya ka-unit, pero dito na siya assign niya sa Antique Provincial Police Office. Kaya na-destino na nila sila sa BCPO mo. Yung order sa region na dapat kung halin ka sa din nga unit, hindi ka rin magbalik anay sa ibang unit dati. Sa ilo ka sa ibang nga unit? Sa ilo ka sa ibang nga unit para na may aramang experience sa Rex sa ginatawag nga pinulis ka trabaho. Inspector pa lang sila, lieutenant pa lang, no? Lieutenant pa lang sila. Lateral entry na Rex. Okay. 2019-2020. Ayos. So, pabotong ta. Ining pag-abot sa ka mga police lieutenant sa syudad sa Bacolod. Ang inyong ka-aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Eric Magura, report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Sa mga ka-aksyon ta, by the way, Aksyon Eric Magbanwa, salamat gid ha. Yari ng pinaka-bag-o kag pinaka-epektibong herbal supplement, Evergreen Herbal Capsule, nagabulig limpyo, pabakod kag nagabalanse sa mga sistema sa aton sining lawas. Ano ang epekto sa Evergreen Herbal Capsule? Ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Nagabulig panubos ang mataas nga blood sugar, bad cholesterol, uric acid, hyperacidity, sobrang asin kag iban pa. Nagadugang man sa supply sa mga kakulang sang vitamins kag minerals. Katulad sang vitamin A, vitamin C, B vitamins, calcium, magnesium, potassium, zinc kag madamo pa. Makabulig man ini sa constipation, gintingog nga puwersa sang pito para sa ikayong lawas kompleto ang benepisyo. Equality products ang Doc Kiko Alternative and Health Food Center. Ang Evergreen Herbal Capsule aprobado sang FDA, Food and Drugs Administration, mabakal ini sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore malapit sa inyong lugar. Magtumar adlaw-adlaw sang Evergreen Herbal Capsule, ang inyo katimbang sa ikayong lawas. Sa dugang sining informasyon, sarang mag-text or mag-call kay Doc Crespin Hico sa cell number 0910-126-4595. Mabakal ninyo ining Evergreen Herbal Capsule sa mga masunod sa Eden Pharmacy dira sa Central Market, no? And Parmasya Juarez dira sa Rizal Street, Parmasya Edcar sa Lacson Street kag sa GDN Pharmacy sa Barangay Bata. And sa Bago, Arasal P Pharmacy sa Parmasya Bago City Public Market kag sa Surgeon Pharmacy sa Bago City Public Market. Sige, daligid lang mga ka-aksyon. Standby anay, matagtapila ka mga commercials. Balik lang ta, dugay-dugay. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Edmundo de la Puente. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod Salmudo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Puente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulig ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man
sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang akon nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kanaton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Radio Philippine Standard Time launa 16:116 mga kaaksyon, no? Sige kailangan lang ako sa tiyempo. Kita-kits kita buwas mga kaaksyon ang waita malabutan. Pabuwasan ta lang na mga kaaksyon, no? Sige, dagang salamat gid. Salamat gid mga kaaksyon sa inyo sining nga pagpakigupod sa isa ka edisyon sa Aksyon BBB. Standby na sa masunod nga programa ang This Is My Life, igasunod sa dili ginamang madugay upod kay Aksyon Wilma Sugaton. Sa kinandan ako ang inyo kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. I play the part. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon